Nagtaas ang masobra 30% ang presyo sang local rice sa mga merkado sa Western Visayas kung ipaanggid sa presyo sinisang Tinalikdan nga tuig sa pareho nga period. Sandig sa monitoring sang Agribusiness Marketing and Assistance Division o kun amad sang Department of Agriculture kan DA Region 6, sa bahin sang well-milled rice nagsaka sang 31% kag 33% naman sa regular milled rice. Sa karon, ang prevailing price sa kada kilo sang WMR ang nagabalor sang 57 pesos and 50 centavos kag 44 pesos naman sang Marso 2023. Samtang ang RMR ang nagabiliya sang 56 pesos sa karon halin sa 42 pesos sang Tinalikdan nga tuig. Inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.